komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bako, Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karong adlaw Martes pitsan 9 na bulan sa Nobyembre tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati. Iliwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Action Reports First Portion. Action Radio. Ila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, Gobernador Lacson kag Buglas Foundation Incorporated nagpermas ang kasugtanan angot sa Negrense Dual Tech Scholarship Program. Vaccination sang minor de edad sa Barangay Vaccination Center magaumpisa subong nga simana. 38 anyos nga lalaki, mayami na nga bangkay sa makitaan sang utod matapos nagikog sa siyudad sang Kabangkalan. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Din require ang tanan nga holder sang driver's license nga may 5 kag napulo katuig nga validity ang magpaidalom sa periodic exam. Suno kay Land Transportation nga Opisina Chief Assistant Secretary Edgar Galbante, tuyo sini agud masiguro nga makahibalo ang mga motorista sang mga pagsulundan sa pagdala sang salakyan. Pagkaligad sa malawig nga tuig galin sa nakuha ang ilang driver's license, ginklaro ni Galbante nga ang periodic medical exam isa ka kasuguan para sa seguridad sang driver kag pasahero kag wala ini sang koneksyon sa pagpalawig sang validity sang driver's license. Kinahanglan gid ini ang periodic exam para nga ang aton mga driver makahibalo gid kung ano ang mga pagsulundan sa trapiko. Hindi man naton malipod, madamo sa driver, hindi man tanan ang wala nagatuman sa mga pagsulundan sa dalanon. Katulad sa pag-pick up sang pasahero, tunga dalan gadulog, wala ginabutang sa lugar ang salakyan. Magpasaka pasahero, magpapanaog pasahero. Ang right turn, wala gid ginapatuman tub-tub subong. Nga dapat ko tani ang tuo sige-sige na ya, dira ga park ang mga salakyan di pasahero nga iban. So ang silingon, wala pagid makaintindi ang pila ka mga driver sa mga pagsulundan sa dalanon kag traffic rules. Dapat may ara gid exam. Dapat may ara gid sa nagakaigo nga pagtuon agod nga ang mga driver naton makaintindi lubos kag patagan sila sang kaimportante sang mga kasuguan sa dalanon kag mga kasuguan sa trapiko. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:05 na. Okay na, sa aton mga utod, bawaga pa. Madamo na ang nagasulod sa Pulo Panamyaw kay Hinida Ordonez. Muning tamyaw ko lang sa akong hinablos paning kag Mariano, si Milili Uligwar, naman no? Si Elvira Hilogo, good morning. Watching from Charito Heights, Granada. Taga Granada, good morning. Kay Milili Uligo Tamyawya, Bani Sastar Mayo, Jinky Dialagdon, Noel Amar, kag Alex Muntisa. Si Cherlent Arnaiz, ara naman, nagaupod naman sa aton karon nga kaagahon. Balikan ko kamo pagkatapos ini.
ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang ang mga kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Matasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
na ikaw nang ginapamati alamon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Nagalagulad na sa mga dalanon sang syudad sa Bacolod, idulong sa ato na ang sitwasyon sa dakmanwa sa Bacolod, trapiko, merkado, kag iban pa. Balita sa patrol. Karon Martes si Action Eden ang ara sa Patrol Subong. So gwapang nagaman sa patrol karon nga kaagahon. Action Eden, good morning. Good morning, Action Fred. Happy Tuesday naman sa aton sila nga mga ka-action. How are you? Kamusta ang tanan ang palibot sa syudad sa Bacolod, Action Fred? Mga kanay-kanay ang panahon do wala man sang imbitasyon nga magtulo-talit kay ang aton sila nga mga ka-action, aton sila nga mga kapamilya, kapuso, kapatid, kompleto na nagamat-amat na nga nagbulugtaw naman, nagadigamo ng iban, especially mga nagadiuling kag dikahoy kay man hindi na magbakal sang gasol kay pila na lang isa na gani kalibo yung nagligad to 2 pesos na 1,000 subong 1,000 na pero subong nga adlaw may rollback Action Fred sa kuana kompleto na sa gas, sa kerosene, sa diesel. Kay ligad to last week may rollback pero may price hike iya ang gasolina. Kaya mo na ginalibugan sa atong ulo sa atong sininga mga ka-aksyon no, kung ano na nila nga mga salakyan kay 60 pesos mo ang 10 pesos mo isa na lang ka litro Action Fred kadto nga ang maiguan. Di okay lang na kung dili ka lang sa palibot sa syudad sang Bacolod. Pero kung sila nga nag-out of town kakag may kinanlan kakadtuan nga importante, malang-alang kasi that's why nga iban kung medyo lapit-lapit lang man, pwede naman nang kakuha na. Kabulo bisikleta, kaya mo nang muda, subong, kaya makaulo exercise. So makita mo Action Fred, ang gira sa inyo way, ayon, pero may pasaka dito sa Granada. Kadamo sang naga-bisikleta kag mga alas 9, alas 10 sa iba nagapanaog na ang iba na muni oras kahalina para alas 7 kapauli na prepara naman para magkadto sila sa tagsa nila ka mga trabaho. Of course, diri sa palibot sa syudad, amo naman ang ginabantayan Action Fred kay ang mga bashers dan amo lang ang ginabantayan wala makasala man ang aton sini example aton sini mga jeepney drivers ilabi na nga kakas na mga plastic barriers sa ila mga salakyan. Ikabudlay kis ang hindi mo plariyo ang kuan mo ang length balasang jeep sila na magbulubanta-banta kung okay pa pwede pa makapungko makasaka ang ila sini nga mga pasahero kay dapat ma-maintain sa gyapo ng social distancing. Kaya kung maulugtasan ng selection Fred, sigurado, may mo naman itikang ang aton sini nga mga aton sini local officials, aton sini nga mga health experts nga mabalik naman na ako makita nga isay na rason ko nga nagadamong COVID-19. May bag-o naman ni Daan Action Fred nga variant ng COVID-19. Nagbata naman, may kapa naman. Abot naman ni halin ay bag-o naman ng variant ng COVID-19. Wala na ni katapusan. Kaya nag-mutate ang virus. Dapat mas nagahalong kita. Especially, dapat tanan kita magpabakuna. Kung may ara naman ang available sa una, Action Fred, kita ang nagapila kung din pwede makapabakuna. Subong ang mga nagapangbakuna na ang gapamaypay para magpabakuna. Kaya nagasululubra na lang ang bakuna. Wala sa gihapon sang may mga nagapabakuna. Especially gid sa mga nabukid ng area muna sentimiento sa aton sa mga officials. Dugang pa may mga ginaduso pa yadaan ang aton sa presidente nga papanahugan sang sanksyon o kontinalidad sa DILG ang mga LGUs sa local chief executives nga manubo ang rollout sang vaccine. Hindi mo pwede nga kung ang tao nga parang nga
bakuna dira kay ti paglapas naman ina sa tawhanon niya kinamatarong. So far action Fred, diri sa palibot sa syudad sa Bacolod sa Tahay, kita ang karagatan niya paabot niya tugtog na ini matapos ang bilog naman nga adlaw kay kagabi. Kuha naman na busy naman ang kapulisan sa police station number 2 the shooting incident nga nagluntad. Para naman sa complete nga management sa inyong liver detox, mag-DTX 500 sa kada adlaw. And DTX 500 affordable price. Observation report halin sa patrol, Action Ida Nagoso. Una sa balita na sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:18 na. Kay Alex Puentes na good morning. Kay Roming Estrabon Hidalanga, good morning. Kay Roming Hidalanga Barangay Talaban Himamaylan, ga monitor si Rot Antiquinia. Kay Madam Aping kuno galuto para sa iya karinderya. Balikan ko kamo pagkatapos ini. History Bio. Ako si Boards. Pasimbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod
Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:22 na. Hoy ang libreng medical check-up kag libreng Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:24 na. Diri kita, tikang sang panahon, ang easterlies ang nagapikto sa eastern section sang Pilipinas. Ang Visayas, Occidental Mindoro, kag Palawan, lakip na ang Kalayaan Islands ang maka-eksperyensya sang magalomon nga langit, may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan bangod sang localized thunderstorms. Mahinay, tubtob kasarangan nga hangin gikan na amina na sidlangan ang mabatyagan sa Visayas, Occidental Mindoro, kag Palawan, lakip na sa Kalayaan Islands nga may kasarangan nga pagbalod ang kadagatan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:24 na. Anong headlines ng DCRH? Isa kasawa na dakpan sa hotel. Ang yaupod, hindi iyabana. Pulis, ay kalain. Amo ng siling sa mga pulis matulis. Hindi man tanan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:25 na. Morning da. Sa aton mga abyan arana, nagasulod na sila sa Kailunila, Tarusan. Good morning. Nagamonitor live sa Purok 20 Barangay Alangilan, Siyudad sa Bacolod, taga Alangilan. Good morning. Kay Toto Ryan Balues Antikira, good morning. Tamyaw ko Balues family sa Maragin Tuban, kag Antikira family sang Asinda Consita Kamang-Kamang. Ilabinigid sa akong bata nga si Toto Ethan Rail sa Barangay Lubles, La Castillana. Kay Aida Alunan, good morning. Kay Ters Vergara Sanso, good morning. Kay Rone Gordon, dira kay Judge Snap Diamante, good morning, kabugtaw na niya. Kay Bitilaw sa Binalbagan. Kay Ruben Tampos ang LTO, Toto Raul Alibuga, galadlad ka na pamahaw mo na. Kay Roy Marino, si Pareri Miyas Arroyo, kapangapin na ni. Kay Councilor Rone Torino, sang Don Salvador Benedicto, sa Agustin Pamili sa Kawayan, ba si classmate ko Efren Pumpirada, sa Merkado sang Sumag. Kay Philip Bilyisa sa Murcia, si paring Philip, bati ko madaga ni Konsyal sa Murcia. Kay Marvin C, good morning. Dira kay John Hidalgo sa Manapla, si pare Erning Huriliaga bugtaw na ni. Kay paring Istoy Querido, abi walking na. Kay Ihado Richard Binos, kag Toto Binos sa Barangay 4, good morning. Bangon doon na, medyo manami na ni. Ikisay-kisay, karon nga kaagahon. Kay Florencia Villa Campa, good morning. Watching live
dire sa La Union. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:27. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Madamo nga salamat mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Madamo nga salamat mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island.
Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Monopolies for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang ayaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa servisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio.
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:39 na. Madmad na kamo, ba? 46 kaadlaw na lang ang nabilin. Pasko na. Advance Merry Christmas sa aton mga tagpalamati. 53 diyas na lang, oh. Mawagtang ng 2021, saylo na kita sa tuig 2022. Ano ayan nga kapalaran ang nagahulat sa aton sa masunod nga tuig. Kabay pa nga mag-iskirda na ning mga kagaw, mga buhi kita normala sa tuig 2022. Ano ang pila ka dalagko nga mga balita ba ang mandatory nga pagsuksok sang face shield dito sa Manila kung nilipted na, kay nagmeeting ang mga alkalde mo, nga kakasunta na ang face shield. Siling daga pang yamid ang Malacanang, hindi conforming Malacanang nalanboyd, mando sang Malacanang sa alkalde. Ini bungkuanay naman ang Malacanang kag ang mga local executive dito sa Metro Manila. Hindi ba nga kuntani may ara man niya poder ang aton mga local government unit sa pagpatuman sa mga mando o galing kay medyo nangyamid ang Malacanang. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:40 na. Dira kay Aida Alunan, good morning. Morning mga kuno. Kay Rinaldo Alunan sa Barangay Granada, ga-monitor subong. Taga Barangay Granada, good morning lang. Kay Milili Oligo, ga-monitor subong kuno sa Mambulak Silay, si Kagawad Timay Kagmunit Lobaton. Good morning sa inyo da. May lang nga pag-monitor tagsagid kakaagahon. O sige, mayo lang nga pagpulupamati. Kay Jen Mar Tagle, Tagle Family sa Barangay Palaka, Balya, Dulid. Kay Martin Aliling, o sige. Kay Utay Benedicto, Tamiyaw Kuliog kay Rick Birba, Mano Ortiz, Steve Madrid, Bert Mercado, Jack Praico, sang Barangay 35. Kay Don Richman Pobre, good morning man. Good morning Bacolod ko no. Kay EGB Laho, kay Imbong Jocampo, nagamonitor sa Maaw. Si Richard Malayang, good morning kay Richard Malayang, nagamonitor man dira sa dito siya. Si Malayang sa Barangay Agimit, La Carlota. Kay Manjo Arniho, good morning. Sige. Kay Star Mayo ba?
How do you do, Action Fred? Hope your coffee is good. As your morning from USA, Minnesota. Star, good morning. Nami lang, no? Nga monitor kabla sa iban nga kapungsuran. Kaya kung tani, kung wala na ning mga kagaw, ne? Kung tani nakalagaw-lagaw man kita, no? Sa iban nga kapungsuran. Daw ka nami man libot-libot, bala, pulo pahuay, kadto ka sa iban nga lugar, Singapore, kag iban pa. Kanami ilagaw, galing kay man naupangan lang, sining COVID nga ni. May ticket na kutali ko sa Palawan, no? Nami tayo ilagaw-lagaw to, ano mo kay? Kabudla isang sitwasyon. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:42 na. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulon nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sagsang ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, kagayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon Radio, bakolod saludo
sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Philippine Standard Time, las 4:48 na. May pila ka mga suwestyon, kundi medyo nagagana ang plastic barrier, gikakas na. Sa iban nga lugar ya, ang pagsoksok sa face shield, ginkakas, pero hindi komporme ang Malacanang. Karon hambalan tang korpyo. Diri sa Bacolod, si Councilor Archie Baribar, kahapon ga-monitor ako, daw okay man siya, nga liputon ta na ang korpyo diri sa Bacolod. Ako ya kumpurmi ako ni, nga para magbalik buhi man ang mga negosyo. Kundi may korpyo kabi, ehemplo, alas 10 tubtob alas 4. Paliputon mo na siya, imuon mo siya alas 12, tub-tub, alas 4, okay na na. Maayon na. Ang buot silingon, abre ang mga kalanan hasta alas 12. Abre ang mga pila ka mga establishmento komersyal hasta alas 12. Ang pila ka mga ilimnan, kalanan, kag iban pa, maka-enjoy ka man. Siling kabe may okasyon ka, may birthday, abe. Nyati, kwanta. Bulo pa niya, punta niya alas 7, hasta alas 11. Kundi na medyo ligwa-ligwa, kag ang mga restaurant kag iban pa, enjoy man sini, para nga maglawig-lawig ang inuras, ka makabawi-bawi man sila, makabatak man sila, sang ila sini, kapirdihan, hamak mo lapit, duwak tuig na. Nga wala kay mo iya maka negosyo maayo, kadamo sang nagkalapugday nga negosyo, kadamo sang mga empleyado worker naton nawad-an trabaho. Ti karon kon palawig-lawigon naton ang kurpyo do kabudlay pero kaliputon ta ti gayuhom-yuhom ang mga negosyante. Amak mo nga hasta alas 12 abe, ti okay na. Ano pa naman? Nga pulo pa nyapon kagapi-hapi hasta alas 12, buhi na ni negosyo kalabanan ti alas 12 gatsiragi man mo ang mga establishmento komersyal, mga singalungan, kag iban pa. So, maayo ini. Para sa ako na, dako ini nga tsansa nga makabatak-batak ang mga negosyante. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:51 na. Kay Utay Benedicto, niya tamyaw ko kay Luis Carlos, Ryan Alagao, Taco Boys, Branch 2, Barangay 35. Kay Runa Antiquiña, morning, dire sa Santo Niño Build, kay Madam Aping, aga pa galuto. Kag Walter tulog pa. Galuto, si Walter tulog pa ya. Si Jinky Di Alagdon, good morning. Morning ko no kay Mr. Biboy Villasor, Star Mayo, Kagdok Mat Mayo, Noel Amar, Alex Muntisa, Lily King, Rimar Suato Imperial, Alma Oligon, kag tanan niya nga pamilya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto.
o naga-monitor sa Arizona, USA. Kay ang ilaliyarte gayon dato morning, tamyaw ko, advance happy birthday sa anak ko, si Maricon Castillo, daw sa Libanon bala ini, ang iya anak, kabata yan, Nobyembre 13 ang kadlawan, kay Ulib Tababa, morning, Aksyon Radio, good morning man. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:52. Mabalik ako pagkatapos ini.
ang pitkanay subong sa politika, hindi pa gid na mabatyagan tagin ng kainit sang winaswasanay sunod nga tuig. Pagkatapos bulan sang Disyembre. Pero kung ako yung pamangkuton, kung tani bala, hindi lang sobra ka personal. Ang iba niya kung maghanos sa kontra, kundi sila kumpurme sa politiko ya, anusan nila ya, siya do ka personal. Daw hindi naman na mayo. Tani medyo pasaka-sakaon tang level sang aton pamulitika dire sa syudad sa Bacolod. Hindi bala sobra ka personal. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:01 na kay John Cernada, tamyaw ko lang na kay Vilma Kagdudong sa Barangay San Miguel, La Carlota. May lang nga pagpamati. Dira kay Dors Mambulugtong Tihumi. Ba, grabe ba? Mayong aga ko no sa Aksyon Radio DYEC from Cavite. Ba, si Star Mayo, ari siya. Hello again, Action Fred. Tamyaw ko lang sister ko Mrs. Alvarez ang Ramilo Village, Tangob. Sister Nits Iba and Inday Lina. Sige ah. Thank you so much. No problem from USA. Sige ah. Basta kamo kamay chimpo lang. Kay Ibon Jukampo, Imbong Jukampo. Nga pita, salamat gid sa pangagda. Kay ana may maribilis mayong aga lang. May ano to? Sa pamilya ko, Mindanao. Maribilis kag Celestial. Kag morning sa vulcanizing ni Nong Rogelio. Kay Isabelita Heroy morning, monitor kami sa pastry handumanan. Upod ko, Mr. Rinaldo Heroy, taga handumanan, good morning. Kay Titoy Bin Garotso, good morning man. Mabalik ako pagkatapos ini. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas at balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampilikan. Padayon Aksyon Radio.
una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y Sagsay ang mga kaintangan Responsable ang pagbalita Pagdahil na italak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalangga Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag Inuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negros Anon Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:09 na Gobernador Lacson kag Buglas Foundation Incorporated nagperma sang kasugtanan angot sa Negrense Dual Tech Scholarship Program. Balita Kapitolyo. Si Aksyon Marlon Hinubia may report. Aksyon Marlon, please go ahead. May Memorandum of Agreement akon kasugtanan nga ginapirmahan si Governor Bong Lacson kag representante sang Buglas Foundation Incorporated sa Kapitolyo Provincial kahapon sang aga. Ini may kangtanan sa Negrense Dual Tech Scholarship Program kaupod ang mga 30 ka scholar grantees. Ini nga mga scholars ang out of school youth halin sa syudad sang Sagay, Bago, Himamaylan, La Carlota kag Sipalay kag munisipalidad sang Isabela, Calatrava, Tuboso kag Banwa sang Hinigaran. Sila ang natalana nga ipadala sa Laguna sa maabot nga Enero agud to nga mag-eskwela sang Electronic Mechanics Technology nga kurso
sa sunod sang duha ka tuig. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo, aksyon na Marlon Hinovaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:10 na. Kay Raquel Di Maala, good morning. Sa tanan nga pamate. Sige. Kay Elmer Buyet Villamor, good morning man. Kay Nulinda Auditor Lapos Aguirre. Kay Christian Rua. Kay Mox Espanyula, good morning. Subong man, dira kay Noel Amar, good morning. Tamya ko lang friend ko, si Vanessa Mayo, Jinky de Alagdon, Mili Rigo, Alex Buntisa, John Sison, Ibon Bosher, Bayad Jonathan Cagdines, Roma. Good morning. Ba, gapanamyaw na siya. Oh. Happy birthday kay Mark Gabriel Salanga. Ba, si Mark Gabriel Salanga, nagahiwat gali sa iya kaadlawan karon nga adlaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:11 na. Mabalik ako pagkatapos ini. Normal sa mga coffee drinker ang Pasimbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang palangga. O 15 na. Standby.
Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery first draw 6-27. Una nga bula, resulta 6 kag 27. Second draw 7-34. Ikadua nga bula, resulta 7 kag 34. Third draw 27-20. Ikatatlo nga bula, resulta 27 kag 20. Rikta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 655 kita. Ang jackpot dako naman 103,834,892. Kombinasyon in any order 8, 45, 47, 5, 21, 40. Resulta sang 655, 8, 45, 47, 5, 21, kag 40. Sa ilo kita, 645, ang jackpot 15,589,070. Kombinasyon in any order 40, 35, 21, 42, 14, 15. Resulta 645, 40, 35, 21, 42, 14, kag 15. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na. Good morning kay Francine Natalie Bautista. Morning ko no, sa pamilya Bautista sa Barangay Maaw, kay Milili Uligo, salamat gikuno kay Sir Noel Amar. Sige, asang panamyaw. Diri kita may pamangkot ako sa inyo kung bala subong dapat gamiton nyo ini. Pero kung akong rekomendasyon, dapat gamit kamo Bluterna Plus Herbal Capsule. Himo sa Bluternet Flower Extract, Insulin Plant Extract, Turmeric, Cinnamon Bark, kag probiotics. Ang food supplement nga bugana sa health benefits halin sa 5 ka kombinasyon sang ingrediente nga herba. Ini puno sang antioxidant nga nagaproteksyon sa imo selula batok sa mga unstable molecules na ginatawag free radicals kag nagapangkurap sang DNA sa selula. Ang Bluternet Flower Extract ang ara sa Bluterna Plus Herbal Capsule, ang ginakabig nga memory enhancer sa patag sang Ayurvedic medicine kag siniglo na o konsentury na nga ginausar ang Bluternet Extract bilang isa ka nootropic nga nagapanami sang brain performance, anxiolytic nga nagapanubo sang anxiety, kag mild sang Kaiser oxidative nga nagapahamuok sang tulog. So, amo ini ang aton rekomendasyon na gamito ninyo. Bluterna Plus Capsule, kumplito nga kombinasyon sa maayong panglabason. Ang Bluterna Plus Capsule mabakal na sa mga butika malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na. Kay Elmer Buyet Villamor, good morning. Mabalik kami pagkatapos ini. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman nga pag-usar sing gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa iyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa iyong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management.
Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule. Edad sa Barangay Vaccination Center, mag-aumpisa na subong nga simana. Detalyo po di Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Good morning, Action Fred. May ginpay na nga Pfizer vaccine sa Bacolod Emergency Operations Center o EOC para sa COVID-19 vaccination sa mga menor de edad sa mga barangay nga vaccination centers. Ginpahan ni Dr. Chris Roman, Deputy for Medical sa Bacolod EOC nga subong nga simana mag-uumpisa na ang vaccination sa mga minor de edad nga wala sang comorbidity 12 tubtob 17 anyos sa mga barangay nga vaccination center.
Sulo kay Sorongon, may 30 vials gagin pain para sa mga dalago nga mga barangay. Samtang 5 naman ka vials para sa clustered barangays. Kahapon nga daw Lunes Action Fred sa ginbuksan man ang Robinson's Place Bacolod ang ikatatlong nga mall nga vaccination site sa mga minor de edad nga wala sang comorbidity. Kung madumduman una na nga nag-operate ang vaccination site sa SM Cagayan Lamos para man sa mga minor de edad. Sugod sumuni nga simana, ang iba nga mga bakuna centers nato sa kabarangayan, nataga naman nato sa allocation para sa ato pediatric vaccination nga 12 to 17. May ara kita gin-allocate nga 30 vials sa mga dalagko nga mga barangay, kag may ara kita gin-allocate nga 5 vials sa mga gagmayan nga barangay nga sa ara sa cluster barangays. Dapat yan si Dr. Chris Sorongon sang Bacolod EOC. Santon Plus Gold mga ka-aksyon, isa ka-effective nga food supplement nga may ara sang 5 ka-healthy nga mga ingredients. 5-in-1 nga capsule. May ara sang mangosteen, balunggay, amargoso ahos, kag syempre may ara man sang spirulina. Mag-inom sang Santon Plus Gold para mapabasog ang ating lawas batok sa mga balatian kag sa tunga man sang pandemya. Guaranteed mga ka-aksyon nga ang Santon Plus Gold wala ni siya sang side effects nga matuga sa atos ning lawas bangod tanan nga ingredients ang puro kag natural. Gani Santon Plus Gold mabakal sa mga butika. Kag syempre start your day right naman. Pagi sa pag-inom sang pinaka-healthy nga kape sa mga health conscious dira pero coffee lovers mag-inom sang Life Extension Coffee Mix. Ang Life Extension Coffee Mix lain ni siya ikumpara sa iba nga kape bangod ini ang ready to drink coffee fortified with vitamin D3 nga makabulig pabaskog sang aton nga immunity. Life Extension Coffee Mix may yara man sang healthy ingredient nga rashi mushroom extract kag mangosteen fruit extract nga makahatag sang benefits sa aton nga lawas batok sa mga toxic substances. Gani mag Life Extension Coffee Mix na kita. Kag ini man pagkalimtan ng Life Extension Vitamin D3 ginakabig nga the best Vitamin D3 brand nga dapat mugit i-considerar. Ang healthy nga lawas mga ka-aksyon makabato sa anuman nga virus o kon balatian. Gani Life Extension Vitamin D3 sa standalone Vitamin D3 nga pure potent quality kag high bioavailability. Proven and tested gid mga ka-aksyon ng Life Extension Vitamin D3 kag madamo sang positibo nga feedback sa mga Life Extension Vitamin D3 product users. Nagapaayo sa aton nga pagtulog, nagapanubos ang blood pressure kag nagahatag proteksyon batok sa cancer kag heart diseases. Gani Life Extension Vitamin D3 kag Life Extension Coffee Mix mabaka sa Life Extension Clinic sa GA7 Building, Lacson City, Bacolod City kag sa mga butika sa Bacolod kag Negros Occidental. Ang ka-aksyon nyo sa Bacolod City Government Center Action Dale Salazar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:28 na. Kay Nimpa Ibanez nagamonitor ko no sa Barangay Tangob. Taga Tangob na good morning. Kay Elizabeth Malaka Gamala. Elizabeth, good morning. Kay Ibon Boscher sang Germany, good morning. Bao si Maverick Anton Diaz sang Patria Village, nagamonitor na. Si Estila Pahilanga Cesar, nagamonitor sa aton programa karon nga kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:28. Mabalik ako pagkatapos ini. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio.
balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa gilagang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sinsan ang mga kahintangan, responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. daw medyo porte man nga ining kwentuhanay sa tunga ni Gobernador Bong Lacson kag ni Attorney John Orola. Abi ko na kung kontrang gobernador sumulod gulpi. Ara si Attorney John Orola puerte no. Balantayan man ang probinsya sang Negros Occidental. Kay Remedios Taton Makilan, tamyaw ya kuno Barangay Captain Pedro Magkilat Jr. sa iyang kaadlawan dira sa Odyong Moises Padilla. Kap, good morning. Happy birthday, Ged. Sige. Maila nga pagsauloga sa imo kaadlawan. Kay Elizabeth Cobol, good morning man. Si Ana Sinoro, good morning. Nya taga-aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:34. Balikan ko kamo pagkatapos ini.
Isang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsang ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasing pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
makitaan sang utod matapos nagikog sa siyudad sang Kabangkalan. Si Aksyon Brian Murdin may report. Aksyon Brian, please go ahead. May aksyon na Fred na sapuan nga isa na kabayaming nga bangkay ining isa ka lalaki didto iya sa siyudad sang Kabangkalan nagdigad nga adlaw. Ang biktima hungod nga ginhinago ang ngalan sa Aksyon Radio Bacolod apan nagaedad ini sang 38 anyosa. Sa pag-imbestigar sa Kabangkalan PNP, ang biktima nakitaan sang utod nga nagakabit na sa balayan sang ila car wash kag may higot na ang liog gamit ang lubid aksyon na Fred. Ginapalayag sang pamilya nga ini siya ang nagasuprer sang nervous breakdown. Inang balita ini sa Aksyon Brian Morden report una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:41. Si Cathy Bear, good morning. Kay Atia Kim, kay Randy Artiaga Santisas, si Antonio Cervantes, good morning ko na. Tamyaw ya mga utod ko sa Purok Brotherhood Sumag, si Luma kag si Lino Cervantes, taga Barangay Sumag na, good morning. Mabalik ako pagkatapos ini. Aragay! Kasakit ang tiyan ko. Hindi ako... Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Philippine Standard Time, las 5:45. This time check is brought to you by...
Radio Philippine Standard Time, las 5:46. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon yun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagkapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na italag na. Malasing pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Kasagutan kita ni Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Action na Fred, nagpilason isa ka nagabisikleta nga lalaki. Matapos mabiktima ang isang pagbanguthang na kaymuan naman sa aligar riding in tandem isa Purok Lampirong, barangay 2, siyudad sa Bacolod. Ang biktima gintilala kay Aljun Ray Arabelio, 22 anyos, kaga may pilas ini sa ulo. Suno kaya Police Lieutenant Sunito Pastrana, Ammunition Deputy Chief of Police ng Station 2, wala nakilala ini mga suspetsado tungod nga madulom ang lugar kag wala pa man sa may magserve nga witness sa natabo. Ang lugar nga natabuan sa madumduman mo, Fred, amo ang lugar nga kung diin man ginuthang kag nasapuan nga patay ang isa ka commercial sex worker sa tuman nagligad nga semana. Sa ibang pa natin nga balita, naglambot naman sa magsobra 13,000 pesos na balor sa minususpetson Shabu. Ang nakuha naman sa 31 anyos, naging kilala kay Jetro Rias sa bypass operation, naging patigan sa police station number 3 sa Purok Bayanihan, Barangay Banago, Siyudad, San Bacolod. Nakuha kay Rias ang pitotanahan pa sa shades ng suspected Shabu, nag-iban pa na draga para Fernalia. Balita sa patrol, ang ka-action niya, Action Eden Aboso. Una sa balita ng action sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:52. Kay Erwin Di Caturia Gonzales, good morning. Subungman kay Ade Sikita Tabiluna. Kag kay Uma Lumina. Kay Kairos Plaque, good morning. Mao si Star Mayo, ara siya. Palihog Tamyaw. Kay Jinky Dialagdo, Noel Amar, Alex Montisa, Bia Jonathan, kag Ibon Boucher, sang Germany. Sige, kay Maria Concepcion Lidisma, good morning. Sa Barangay Biniquel, Labayin Eduardo Jr., kay Sinaida Anisito, good morning. Bao classmate galit si Star Mayo. Kay Crisilda Balindis Iman, good morning man. Kay Sinaida Anisito, good morning. Mabalik ako pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Marpay. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon
Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Madayon Action Radio. Kay Milvin Piñapel, kay Carol Montuya, subuman kay Junior De Los Santos. Happy birthday lang kay Mark Gabriel Salanga. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Action